Sa aton nga linya, Doc, good morning. Welcome to Action Radio, Bacolod sa Action, Brian Morden. Hello, good morning, sir. Yes, Doc, good morning. Welcome to Action Radio, Bacolod sa Action, Brian Morden. Ini, pasensya gid sa disturbo. So far, Doc, Wala, sir. So far, Doc, kumusta kita subong diri sa syudad sang Bacolod sa sining nga mga trion, Doc? Okay, sa subong ari di na gapahuway ang aton nga mga rescuers kay daw nagtilha ang ulan kagabi, pero sa kagahon sige ang ulan. Tapos kagabi may ara kita additional mga evacuation. Okay. So din sila nga mga barangay halin, Doc? Barangay Banago, Mhm. we have 12 families, 45 individuals. Tapos sa Kabog, kagabi reported for i-verify pa naman, we have 30 families. 30 according to families. Pila ka individual to, Doc? Most likely. ang sa Kabog, Aha. 20 families to be verified pa ang number of individuals. 20 families. Ining sa Kabog ag sa Banago, anong sistema nila sa ni Doc? Ara sila sa ang isa, ang Kabog ang Banago ara sa Banago Elementary School. Ang sa Alihista to kagabi nagdugang kita, we have 26 families na from 19. Tag we have 107 individuals. Ara sila sa Doña Emilia Garcia Elementary School. Okay. Ang ining sa Kabog, Doc, din ni sila halin iya sa kilid sang suba or anong sistema? Gina-verify pa namon. Okay. So far, amo malagi ni Doc, no? Diri sa Bacolod, why naman sa iban? Wala pa man. Nag-ano man ang ulan kagabi. Nagtulutilha man siya, no? Oo. Why naman siya saka pa, ano? Pero Doc, so far, ang lakat sa buong sang panahon, na-check naton kung kumusta. Yes, Oo. So, as of 4 o'clock subong, April 12, no? Ang tropical depression Agaton, ara Japon siya sa sa Tacloban City. Tapos ang si Malakas or si Basyang. No, kung magsulod siya sa aton na par. Ara pa siya Japon sa Sagwa. Ara siya 1,235 kilometers east of southern Luzon. About. Pero ang chances sa sinidok man na may 40, no? Ang nila is ang sa pag-asa is possible na kung si Malakas or si Basyang basi ilaon niya si Agaton. Kaya si Agaton subong naga-stationary ang iya nga ang iya lakat bala. Amo na siya dugay siya, no? Sa eastern sa rest of Visayas tungod kay tropical depression Agaton, there's still possible flash flood or landslide during nagatudong ulan. Amo na siyang gadugay, siya gali makagwa sa Pilipinas, duhalin pa ni sa nagligad siyang adlaw di. Oo, actually halin pa siya sang Friday, ara lang siya Japon sa Eastern Visayas. Wala siya kahalin. Ang lain lang kidaw ka baskog sang ulan niya dito sa iban nga province, no? As we can monitor, gina-monitor namon pati ang Iloilo subong mon daw na siya, grabing ulan. Okay, ang limirito gani gabaha na to. As well as Ahoy. Okay, ano. Pero di buenas kita diri sa Negros kag Bacolod, ano? Medyo lapaw-lapaw di siya, Doc, no? Yes, oo. Hopefully, maging siya asa. Pero I think ang ini siya tungod sa wala gagiyo si Agaton gid sa Holy Week maulanon gid siguro. I see. Sa Semana Santa. So maghambal kita nga stationary siya and din si Basyang naghana magsulod. Amo na ginatawag nila guro nga Fujiwara, Doc, daw pwede matabo ina. Possible pero galing wala pa man gina-declare sang pag-asa, pero that is possible kay duwa ka bagyo naga sundanay bala. Pagkagabi kagabi naka-monitor ko gina-expect this morning si Basyang masulod. Pero duway sa kasulod. Last night kag subong siya masulod kay layo pa siya Layo pa gid man siya. Bautani ko pag sulod niya gid man siya gato naglayas naman, no? Agado niya tani si Agaton, sir. Oo, gani man kag bitino niya pasaka sa kahawaan pag bla kay ahay. Why man tagahambal nga hindi naton why man tagahambal nga kung ano nga mga sitwasyon, pero kung pwede lang naman dati why na kung ulan-ulan lang why lang isang mga kung ano pagid nga kusog pagid bala matabo bala, no?
Ang Oo. gina-monitor lang namon, sir, is because nga sa kadugay blasang iya ulan, Aha. ang saturation niya sa lupa. So that's there's possible gid nga mga landslides. Tuod, That's no? why ginpalikas na namon to kagapon ang salihis kay nakita namon nga daw kadelikado na gid ang lugar. So maski wala man ulan, pero kay nagahumok ng duta, Mhm. ginpa-evacuate na lang gid sila namon I see. for safety sang tanan-tanan. So aside sining alihis, banago, kag kabog, may gina-monitor pa kamo subong nga inang daw gusto nyo naman i-force ini sila kay delikado, Doc. Oo, actually ang ano na namon ang sa Carvic, pero hindi sila mag-ano. So ginano na lang namon sila, ginamonitor na lang namon, then possible patagaan na lang sila namon kay kundi sila kagwa, patagaan na lang sila namon mga food pack siguro. Aha, aha. Galing kita anong rason nga di pa sila magwa man. Naanad na daw sila Naanad magsige sila. ulan amo na ka ano ang tubig taas. Mm. Pero gina-convince magig namon sila fully tani kung ano may lang kung hindi na magsi. Kay ano abi mo ang sa Carvic da pag magtilha ang ulan kapanaog man ang tubig. That's why hindi man sila maghalin. Ah, okay, Kaya okay. pataasan pagkadto ko to last time ginapalaban to nga balay do taas na balan may second floor na. So nagasaka lang sa second floor ginapataas ang nila ilang mga gamit. Kumbaga nag-innovate naman sila, no? So, ilang nga So kaugalingon. nag-adapt na sila sa ila Oo, nga sitwasyon actually. Yung ibanda, di mo gina mapahalin da to transfer abi sa relocations kay ti pangabuhian lara da, no? Yes, Oo. amo na usually ang rason nga hindi sila maghalin eh. Yes. So, Dok, ni maibata, Dok, iti Simana Santa, naging man ng subong, and even though naka-mention ka while ago nga maulanon panahon ta, pero ang iban may ari ginya magguwa-guwa ka magkadto sa mga resorts, diri sa ato may mga resorts kita, may mga beaches kita, suba. Anong preparation subong dira sa inyong opisina, Dok? Sini. Actually, halin pa sang sang Sunday, may ara nakita advisory sa tanan nga mga barangay, no, especially sa may mga resorts. Dason nga ano kami nga sa tanan nga rescue groups nga ma-monitor sa ano kag tanan nga may mga ambulance nga ma-monitor sa tanan nila nga area of responsibility. So good sa Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Especially Sunday kay sa aton balado tradisyon na sang Filipino nga makadto sila sa beaches kag Gani. sa mga resort. Kag sa dito sa damo man kita dito sa mga alangilan or unless na magtudo ulan. Diba si hopefully hindi magdamong tao. Aha. Pero kabalo ko, kamo dira may mga plans na if in case gid man nga on Thursday, magbalik sa normal na situation ta. Yes. Damo na. Dok, gusto ko lang ikuan, do may hari kita ya city ordinance sa Bacolod mo. Nga dapat ang mga beaches naton, each owners na may mga rescuers nga trainable. Actually ano na siya ang dapat sa magkuha sa permit dapat ng tanan nga may mga water ano bala for sa may swimming pool, may bye-bye. Dapat may aral sila ko ng Lifeguard. Aha. Magkuha sila permit that is daw isa na nila ka-requirement. I So see. Coast Guard na siyang gahatag sang ano. Na-monitor nyo na, Dok, kung nag-exist gid man na sa ila. Oo, ha. Nang actually ginaano na namon kung from time to time gina-check man na namon kung may ara sila lifeguard. Kag daw at least isa sa isa ka resort dapat isa maski isa lang. Pero may ara gina sila nga advisory man sa nagatanan nga kapalaligo nga they should be responsible also especially may mga bata. Yes. Nga maban kay tikon isa lang man ang lifeguard kag damo taw hindi man na maarapalanta na. Sige. Dok, may kabalo kitang simbahan tayo, di mo ni mapugnan. May mga misa gini sila ya. And I don't know, may mga tulo-tal-tal kita kay ti maulanon man, pero kung base mag-init, base may ara gid sang prosesyon. Yes, oo. Anong may mga naka-standby naman tada for that, Doc, na ano? Wala pa kami ka-meeting actually sa ano, pero I think i-try namon reach out sa ang sa simbahan bala kung may ara sila mga taltal or may procession kay tapos like sa Manila nga wala na sila daw halok sa mga santos. Yes, correct. Oo. Kaya may COVID pa ta Japan eh. So nagaano man ang simbahan nga they will follow also the health protocol nato. Aha, sige. With that, Doc, salamat gid sa imong mga time this morning. Kadamo sa Bacolod nun nga nag-monitor. Ang iban daw ay gana mag-duty kay base papulion man ang gyapon pero pwede lang sila ka-duty. Way man tay signal diri ano. Actually, amo na kagapon na meetingan namon sang hapon after sang meeting namon with the region kagin sang tanan nga mga clusters man to nga kung may ano to. So wala man ta signal ang ulan ta nagauntat-untat. So para hindi man ma-deprive ang people of Bacolod City nga maka-avail sa mga government services, wala kami nag-declare nga no office ang government. So okay man lang ang panahon sa
sa subong. Aha, sige. With that, Doc, salamat sa imo sa nga serbisyo. Good morning and God bless aton tanan, Doc. Thank you. Thank you, Doc. Si Dr. Ana Maria Laarne Pornan sa CDRMO, head diri sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon. Action Hotline. Kabanang